Hi! Kamusta na? Nangalan ko si Adrian. May istoryahan naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Ud Malaki for Men. Iyan ni siya ni Chopard. Panlalaki ni siya pero kung luyag ni siya suksukon bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, tobacco nga madalom kag makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? For the top, we have grapefruit, lavender kag artemisia. Ang grapefruit, pait nga citrus. Lavender nga tinlo kag presko nga nota. Kag artemisia nga pait nga herbal nga nota. Kag for the mid, we have tobacco, spices, kag leather. Ang tobacco, herbal nga matamis, kag bastante. Spices, wala ginlista kung nugid, basta makahang siya, kag leather, paha kung simutan. Kag for the base, we have agarwood, dark woodsy notes, kag ambergris. Agarwood nga pampadalom, dark woodsy notes, wala ginlista kung ano gin nga mga kahoy, basta makahoy siya, kag ambergris nga maalat, kag mainit nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!